among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliance. Okay, talupang daman titawe ang ara sa text hotline. Tawe, amo na si Tatay Teddy mahilig. Titawe, siling ni 4538. Titawe, amo na si Tatay Teddy mahilig magtanom-tanom kabugnaw kamot, tisok lang sang tudlo. Ya buhi gid, baw ka nami ba? 4538. So, damo gina si Tatay Teddy dira siguro sang tinamnan nga mga kautanon. Good PM, tawi monitor lang kami adlaw-adlaw sa programa mo diri sa La Carlota. Abaw, nangayo na siya text friend nga girl. No, girl lang ko, no. Okay, sa mga nagapangayon, ibala sang textmate, sa liwat, luyag lang i-explikar ni Tita Wilma, na nga kung nagapangayo kamo sa textmate, kamo na yang responsable sa pagpili sang nagatext sa inyo kag maghalong-halong kamo. Kamo naman nga nagatext, hinay-hinay lang kag hindi man magpadala-dala sa gilayon, ha? Namian lang na si Tita Wilma nga ginahatag ko on air kay ang iban sa inyo happy na sa ila life subong. Nakita na nilang ila dream girl, ang ila dream boy, nagbunga ng ila paghigong maanay, nagmaninay pa si Tita Wilma sa ila pagkasal. Hindi bala? Yes, happy na ko na iya. Okay, sa mga girls nila nga gusto makig-text sa iya, ari nga cellphone number 0920-394-4706. Again, 0920-394-4706. Kag sa mga naka-online, pagid gali-gali Tita Wilma. Sa mga naka-online, gali nga nagapangayo, textmate, kag ihatag lang ila cellphone number. Sorry, kid. Hindi ko na mabasa on area ang inyong cellphone number nga ginapadala through chat room. Kaya nga, nagabasig si Tita Wilma sa inyo numbers ng inyo SIM card nga ginapadala diri sa Anton text hotline. Kabay pa nga maintindihan nyo ko, wala lang la inay buot, lingaw-lingaw lang ning aton, kag happy-happy lang ning aton. Hello, Tita We, musta na, Tita We, liog advance, saban na ko, Happy Father's Day. Bert Lariosa, damogin nga salamat sa imo. So, advance Happy Father's Day kay Bert Lariosa, halin sa imo asawa, kay 7008. Hello, Tita We, good PM, lihog lang ko tamyaw sa family ko sa Shanda Alicia, sa Baldovi family, ay hindi na ko na ni Kaina na nag-double siguro. Okay. Nag-double siguro. Baka dasig sa imo ba? Hello, Tita Wilma, good PM. Good afternoon. Please greet kay tatay nga Happy Father's Day para buwas. Salamat kay Tita. 5844. Sino ngalan ni tatay mo? Ginagreet mo lang sa tatay mo Happy Father's Day. Wala siya kabalo kung sino yung ngalan. Wais Tita We kabalo, ha? Tita Damo, di bala kay tatay seedlings ang kastanyas oo namin, na may ara, namin ginhatag sa akong tadlo kabilog na nang ginahalung-halungan ko gid kay ginhatag with love mo. Okay, diraman sa may mga okay, sa may Purok Mulabi, Barangay Tabugon, no? Mayong hapon lang dira sa inyo kaga. May damogin nga salamat. Tangayo ko textmate, big girl lang. Arnel ni Sangla Castiliana. Okay, sa gusto makig-friend kay Arnel, aring yung cellphone number, 0948-725-8664. Na. Again, 0948-725-8664. Arnel, hinay-hinay lang. Tatay Romeo Dinoy. Hello, good afternoon, Tito We. Please greet kay tatay nga Happy Father's Day, boss. Para boss. Okay. Tatay Romeo Dinoy. Roming, Happy Father's Day para boss. Salin sa imo mga anak pa mo kanibala. Okay na. Mano tanay, ma-horoscope tanay lingaw naman tayo na karon.
Okay, sa mga naga-celebrate sang ila birthday gali. No, I'm sorry. Belated happy birthday gali kay Ambo Dililan. Tuto Erwin Dililan, belated happy birthday sa imo, ha? Okay, good health lang gyapon ang wish ni Tita We. Kag kabay magapadayon man ang kalipay nga ginaangkon mo sa imo kabuhi sa karon. Baba mo. Kag dugang kag damo pagin nga grasya nga magaabot sa imo. Siling ni Margie Monterde, tawi, ano gani ang text hotline mo? Pwede ko kapangayo. Sulat da. Ang text hotline natin, 0963 757-0874. Again, 0963-757-0874. Go na! Horoscope na si Tita Wilma. Una kung neton ang zodiac sign nga Gemini. Na aton horoscope karon nga adlaw Sabado. Hunyo 18, 2022. Adlaw sang syudad sang Bacolod. So, Happy Charter Day, Bacolod, hindi bala? Ay, ka-84th Charter Day sang Bacolod, karon lang. Munuhon, aliwat ni Tito Wilma, nalipat ako kay ina mo, po hindi ko malipat, kaya special non-working holiday. Okay, mga Gemini, yes, Gemini, Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Gemini, may manami or may maayo, may hindi maayo nga hitabo nga magagawa karon nga adlaw na tungod sa imo private life, na? Pero don't worry, kaysa ulihi sigurado ikaw sa gihapon ang mangibabaw. Meaning ikaw gihapon ang magadaog. Abi mo isa mong pagid ka friend ang mamilit sang iya gusto sa imo nga lubag naman sa balatyagon mo, ti depende sa imo kung magpadaog ka. Okay, 15, 16, 36 kag 37 mga masuwati nga numero. Light gray is your lucky color. Yes, Manuel John Grang Kapal, thank you gid sa imo sinila Purple Hearts nga ginasend kay Tito Wilma. Thank you so much. Na Cancer, Cancer, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Mga Cancer, tungod sa ginaangkon ninyong kapag si karon nga adlaw, paamo ka na, madamo ikaw sang mahimo nga trabaho. Pero, mangin kalmado ka sa sining hapon. Kinahanglan, kontrolon mo ang kaugalingon mo, kay kinahanglan, cool ka lang, kaysa sining nga kahaponanon, irritable ka. Ay, hindi lang kinahanglan happy kay Sunday buwas. Di ba, Cancer? 9, 15, Justin 9, kag 22, yellow is your lucky color. Kaya tuway na ito ang mga Leo. Yes, ang mga Leo, Hulyo 23, tugtub Agosto 22. Yes, Leo. Leo, sinusay mo horoscope kung upod mo, karon nga adlaw, isa ka Pisces o kung isa man ka Aries, mangin active ikaw sa paghulag. Mangin, malipayon ikaw. Kag madamo ikaw sang matun-an. Tandaan mo kung upon mo Pisces or Aries, ha? 5, 6, 18, kag 23 sa mga maswerte nga numero. Sky blue is your lucky color. Kag sa mga Virgo naman, yes, Virgo, Agosto 23, tubtub Setyembre 23. Virgo, kung may disgustuhan na ida sa sulod sa inyo puluyan or may away-away dira sa inyo puluyan or sa imo man work, may posibilidad manung balik ang harmonia or ang pag-inayuhay kung magpaumod ka. Abi paubos gamay ang pride ipahigad anay. Ha, Virgo? 9, 10, 20 kag 32 sa mga masuwerte nga numero. Neon green is your lucky color. Kag tuwang naman na ito na mga Libra. Yes, Libra, Setyembre 23, tubtob, Oktobre 23. Libra, kung ang imugin pangako, matagaan mo katumanan, mag-aabot ang suwerte sa imo. Pero kung hindi ka magatuman sa gin pangako mo, kabaliskaran ang matabo. Isip-isip. Libra, 1, 3, 34, kag 40 mga masuwati nga numero. Red is your lucky color. Sa mga Scorpio naman, yes, Scorpio, Oktobre 24, tubtub Nobyembre 22. Mga Scorpio, kung hindi nami ang imo pamatyagan, but singanong lang, hindi nami ang imo pamatyagan, balo, hindi namin kondisyon. Dapat himuon mo, relax, magpahuway ka, no? Kag, abi mo,
ang kalipay, ang kaayuhan, nagaamat-amat palapit sa imo. Ina tungod sa mga maayo mga hinimo. 5, 15, 24, kag 36 mga masuwerte nga numero. Aqua Blue is your lucky color. Ay una pa lang inangabahin sa mga zodiac sign para sa itong horoscope karon nga adlaw. Gani relax lang. Siling ni Inday Imelia Punia, Father's Day buwas. Happy Father's Day kay Siloy Hipunia sa Greenfield. Okay. Siloy Hipunia, happy birthday. Advance happy Father's Day para buwas. May nga pong titawi nagapamati ko subong sa Bago City. Inday Ginalyn Libuon Eroho, salamat gid. No, mayong hapon lang dira sa imo kay Eva ni Lista. Thanks for the 5 hearts you sent. Adrian Alarcon, bao kadamo sa ilang nga nagapadala sign. Purple Hearts with Rainbow. Sila ni Manuel John Ongrang Kapal. Okay, relax. Dugang pagit nga mga zodiac sign para sa itong horoscope mabatian sa pagbalik ni Tita Wilma pagkatapos ng pilaman ka mga importante nga mga pahibalo. Nag-champion, super power na. Ora siya! Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga literato nga may background nga beach, ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastik ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga plastic para nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilang mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat Sa tanan ha, salamat gid sa inyo kag maayong hapon. Kay Inday Wilma Cabarles, salamat gid. Inocencio Cabarles. Kay Inday Ophelia RC, of course, kay Mami Diana Consolacion, kay Mami Pilar, ay Nanay Dayin Diaz, Nanay Dayin, maayong hapon kag madamo gid nga salamat. Amo ning mabakod kag mabaskog nga klase sang iloy. Happy Father's Day man para sa imo boss. Amay kag iloy kay tatay, of course, Nanay Dayen, no? Happy Father's Day in advance. Marilu Varon, mayong hapon kag ara sila kuno sa buwas something Father's Day birthday ni Jose Rizal. Yes, buwas na. Lito Conocido Valmoria. Thank you so much for the info. Yes, dungay na buwas sa Father's Day ang birthday ni Dr. Jose Rizal, di ba? June 19, kung madumduman ninyo sa history, abaw pa mo, gana. Kay tuon man gina. Mayong hapon, Inday Wilma, ginatamyaw kuman sang Happy Father's Day akong bana nga si Valeriano Villarosa. Kag sa tanan nga mga umagad kagabataan nga mga tatay na 2943, madamo gid nga salamat. Musta ka na, Tita Wilma? Greet ko lang palangga ko Edward Zerudo sa Isabela, mayong hapon kag halong kada permilaw. Ang panamyaw halin man sa palangga mo. Si Anseng, Bago City, 9698. Totoo naman si Tuto Eddie Lao, supod sila gihapon ni Nana Isabel. Mayong hapon lang dira sa may Victoria City. Tita, mayong hapon, monitor lang kami diri sa may Antulanga, labi na gid sa mga nagapangapi. Rosalia Cabalfeni sang Atulanga. Or it might be the sound of your I'm sorry, Atulanga. Antulanga, na? 0956 na. Dira sa kapihan man ni nanay na tawag ko sa iyo. Nay manggo sugiran mo kung sinungalan mo sa karonay ha, na mayong hapon lang da. Sa nanay ni Inday Nel ni Realista sa Chindan sa Tiangi nga may kapihan ni Walter, sa kapihan ni Walter sa mga nagapungko-pungko dira. Salamat kid kag paayong hapon. Pero dali gid lang kay tapuso nanay ni Tita Wilma mga nabili naton nga mga zodiac sign para sa itong Texas horoscope. Kay tuwang ni neto ng zodiac sign nga Sagittarius. Ang mga Sagittarius amo ining mga natawo Nobyembre 23 tubtub Disyembre 21. Mga Sagittarian, ano ang inyo horoscope karon nga adlaw? Ay,
kinanglan Sagittarian, so no, sa inyo horoscope, kinanglan always prepared. Come on, ha? Always prepared sa anuman nga mag-aabot sa inyo sa mga masunod nga inadlaw. Kag ang imo ginapatihan or inyo ginapatihan Sagittarius nga para sa kayuhan sa inyo kaugalingon, kung mag-abot gid man ina sa inyo, basta para sa kayuhan, i-grab sa gilayon, hindi na pagpaligara. Mas wati ang mga numero 11, 12, 14, kag 41, sky blue is your lucky color. Yes, Capricorn, ay mga Capricorn naman, Disyembre 22, tubtob, Enero 19. Mga Capricorn or Capricornian, isa ka Gemini makahatag sa imo problema. O, do ka subo man, ha? Isa ka Gemini maghatag sa imo problema. Pero don't worry. Don't worry. Kay nga, isa man ka Cancer o Taurus ang makahatag kalipay sa imo karon nga adlaw. 2, 9, 13, kag 31 mga masuwati nga numero. Fuchsia is your lucky color. Ang mga Aquarius naman, Aquarius Enero 20, tubto Pebrero 18. Aquarius or Aquarian, kung ano man gani mabatian mo, kung ano man mga babatian ninyo ng mga tinaga, palampuasa lang, no? Palampuasa lang, hindi pagsapaka para wala gamo. Likaw na lang sa gamo, kay nga, ang kahisa, amo ang nagapangibabaw sa promotor, sang sinaiya nga entry. Amo na ang na pagkit diri sa imong horoscope karon nga adlaw. Aquarius 3, 9, 29, kag 31 mga maswati nga numero. Tangerine is your lucky color. Manang Perla, kag Manang May, diin ka mo, mayong hapon sa inyo, kamusta lang? Pisces, kadwa na ito ng mga Pisces, Pebrero 19, tubtub Marso 20. Mga Pisces, or Pisces alone, kung may date ikaw, hindi ka dapat magkataka, na? Hindi ka matakan sa paghulat kay malate gid ang imo ka date. Ang imo nga transaksyon, kung may transaksyon ka gid man, kinanglan tun-an mo gid anay na sang maayo, ha? Hindi ka gid magpadali-dali. Pisces, maswati nga mga numero 4, 14, 24, kag 35, beige is your lucky color. Daligid lang yung Pontoles Stress Action Radio Philippine Standard Time. Ang ito ay 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Like prayer. Okay, pero tapuson gid anay naton ang nabilin pa naton nga mga zodiac sign. Pila naman lang ini para iya karon nga adlaw. Okay? Pero dira kay Inday Denzel kag kay Nunoy de la Peña ba nag-post ka mo sang inyo na baligya nga kasag kag gwapa-gwapa kag kontambok na binli nyo si Tita We, ha? Inda Nunoy gagapamati na sila sa Villamar na kan nami sang iya sinikasag. Okay. Marilu Varon, tamiya ko sa plaza. Diri sa may Binalbagan, permigid ka pamati sa Action Radio. Hindi, Marilu Varon, ay, diri sa may Binalbagan, sa plaza ko no sang Binalbagan, damo diri sa nagapamati sa Action Radio. Mayong hapon sa inyo ka madamo gin nga salamat. Kay Manang Betty Lau, diri sa Triple J, hi, miss you too, Manang Betty. Love you. Okay, Aris na kita, istorya hilang da Tita Wilma.
sa mga awis, sa mga ni mga natawo, Marso 21, tubtob, Abril 21. Ha? Yes, Aries, kabaliskaran ang matabo. Ha? Kabaliskaran ang matabo sang sa ginapaabot mo nga husto ka, ay abi mo husto ka, gali sala ka. Kung kamo na gani nga may naghatag sa imo advice ng kinanglan, maghalong kagid permi na kailangan ba tiyagon mo ga-expectar ka nga abi mo is husto kagali sala ka, pero kinanglan ng Aries kabalo ka magbaton ana, importante ina. Aries, maswati nga mga numero 13, 29, 31 kag 40. Pink is your lucky color. Kag sa katapusan natin ng zodiac sign Taurus, ang mga Taurus naman Abril 20 tubto Mayo 20. Yes, kung magpakatawhay ka lang sa paghulag mo, Taurian, ha? Malikawan mo gid nga makasakit ka sang balatyagon sang iban, kag malikawan mo man nga makahimo ikaw sang sila karon nga adlaw. Okay, Taurus, salamat gid. Maswerte nga mga numero 11, 26, 28 kag 39. Your lucky color is white. Wow. Taurus, so nabatian na ito tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope karon nga adlaw Sabado, Hunyo 18 tuig 2022. Fileche Venzola, no, mayong hapon. Thanks for the big heart. And good afternoon, watching from Paranaque, Manila. Kay Inday Janet Lop Cabani, salamat gid. Yes, Miss Jane Hildori Candido, mayong hapon man sa imo. Kag salamat gid. So, si Tita Wilma wala na sa panahon. Kani kita magpaalam na sa sininga hapon. Sa tanan nga mga amay, ano man ang tindog mo sa kabuhi, basta ikaw isa ka amay. Amay kag iloy kag amay ikaw sa imo mga kabataan, sa imo pamilya, sa amay papa man ikaw or tatay man ikaw, or ano man, basta ikaw nangin amay sa imo isig ka pareho, buwas, Happy Father's Day. Sa mga tatay naman sa pamilya sang Action Radio Bacolod, Happy Father's Day. Yes. Halin kay Action Fred Salanga. Happy Father's Day ng Fred. Action Rex Cantong. Action Boy Duran. Yes. Happy Father's Day. Action Arte Hupon. Action Marlon Genovea. Di mga soltero pa ni Iban. Action Alvin Grava. Happy Father's Day para buwas. Alam mo, di patan mo gani Iban, karon masunggod kina. Na? Kag syempre kay Nani Kiraw, kay Nini Bughina, and of course sa tanan manamon nga mga technicians nga mga tatay, halin kay Action Noel Pinilan, Action Henry, kag kay Action Elmar, kay Action Oliver, isa-isa kong dahigang mo, si Bernie, hindi pa na, kay Soltero pa na, ay kay Tuto Edward, Happy Father's Day para buwas. Ang amon mga IT expert, mga soltero pa na, magluwas lang kay Sir El Rey Dutilios, na? So, sa tinay, Happy Father's Day, kabay nga mangin malipayon ang adlaw sang mga amay buwas nga adlaw. Jose Melo, Happy Father's Day man kuno kay tatay niya Clemente Alarcon Jr. Again, God bless us all. Si Tita Wilma magapaalam na sa itong pagpangalagad sa Sabadong edisyon saying This is My Life. Ating Bible verse of the day, halin sa Jeremiah chapter 3 verse 12. Return, faithless Israel, declares the Lord. I will frown on you no longer, for I am faithful, declares the Lord. I will not be angry forever. I can't say no. Saliwat salamat gid ay nalipat ko. Happy Father's Day gali sa father ni Inday Sharon Padilla. Happy Father's Day kag sa imo man husband. So sa Lunas na naman, happy weekend mga palangkanaton nga mga tagpalamati. Happy Family Day para buwas and happy Sunday. Preparar para sa Father's Day. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radio! Ang inyong mabatian, isa